Mga tapasero gindala sa ospital matapos maigos ang kilat sa syudad Sampago. Babayi nakuhaan sa masobra 300,000 pesos nga bilis ang iligal nga droga. Sa balita nasyonal, DOH na-detect ang local transmission sa Omicron subvariant. Disqualification case bato kay presumptive President Bongbong Marcos ginpasaka sa Korte Suprema. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Mayo 18, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Alamin kung paano Kagaksyon, good morning, Tibor. Good morning, Action Boy. Kasi maka-action ka nga nag-auto via Facebook, YouTube, ug website. Maayong aga sa Follow, like, and share lang kita sa ating FB page. Yes. Damo kita. Please, Kag, you look rich in your outfit. fiber or phosphorus? Phosphorus to be Naka-fibrous. Naka-fibrous. Damo fibrous. made of And how much? 25 pesos. 25,000. Selling for 30 pero ginayo 25. Galay. Good morning na dira sa mga nag-monitor sa Facebook. Dira sa kay Dennis Richard Tibor Roma. Morning sa imo, Dens. Good morning, Dennis. Athea Kim Riman. Aga pa naman, ara na siya. Si Joshua Christopher Bellas. Violet naman ang heart ni Joshua. Violet, sa Hinigaran. No? Yes. Ano naman na yung Violet gani? May mga meaning-meaning na sa naligad sa mga hearts na. Tama siya, Nini. May mga kung ano nga color nila. Kagay Ray Flores Baryoga, good morning man dira sa imo sa DSB. Yes, may aga. Dira man sa mga nagapangape sa mga kapihan. Sa kay Lani dira. DK Kapihan, DK Kapihan ni Kapihan. Lani, Kapihan sa Northwest Inn. Kapihan. Ano may mo ginagli no? Yes. Kapihan sa dira sa may recreo. Pinapangapihan ba ni Winston Goles Blanc? Yan. Good morning sa inyo. Good morning. Sige lang dali na lang maka-start na ang atong budgeting. Budgeting! Saka. Leader mo. Puro leader siya. Ano siya man, puro leader or barangay leader? Mo siguro kuan family leader. Ay, family leader. hosta. Hosta. Good morning man kay Leia Morales Berida, halin sa Barangay 29. Yes, good morning. Pudmandira kay Ryan Bisagas. Kag Raymond Berida. Sa kay Russell Gomez, maing agaman. Sa kay Teresa Lida Hakayaw, good morning. And happy birthday gali sa akon nga bayaw bala. Sino? Sa karong adlaw si Melissa Joy sa Unoy. Happy birthday! Happy birthday, the Joy. Yes. Enjoy your day. Enjoy God bless your day. you. Good health. God bless you, good health, keep safe. And more power. More power. Birthday. More birthdays to come. Si Neko kay more power. More birthdays to come. Yes. More cakes to slice. More And, candles to blow. Muna siya na? Yes, naman na siya. Nagsagad na gito sa birthday, no? Siyempre, pila naka-birthday dahil yung nakantuan mo. Hindi ka pa gito magsagad. Damo ako na birthday nga, wala kinkantuan. Tika, siyempre, mas damo ang ginuna mo. Kagabi nga daan, way magkukadto kay Doc Romel. Uy. Away ka to gali? Ay, naging kantuan ko nga nalang-alang. importante, nalang-alang. Blau ko. Anyways, Wow. madayon na lang ang birthday, bisan to ay ta. Oo, siyempre. Kay Nathan Borromeo, morning dira, alin sa Barangay Panakyao, Isabela. Ginagrit ang tanan nga pumuluyo sa Barangay Panakyao, kag Sitio Sulbod, Moises Padilla. Yes, good morning. Bugtaw, Panakyao. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1.
Action Radio Philippines Standard Time, 4 minutos sa nagaligad sa tak na nga alas 6 sa detalye na sang mga balita lokal. 11 ka mga tapasero ang gintangdala sa ospital matapos maigo sang kilat mga pasado alas 3 kahapon sang hapon sa Hacienda Concordia sa Barangay Maaw, Siyudad Sambago. Sunod kay Kagawad Embong Jocampo, nagpasilong ang mga tapasero sang naigo sang kilat. Mabaskog nga ulan ang nagtupa sa Barangay Maaw kahapon apang sunod kay Jocampo. Padayon sa pagtrabaho ang matapasero, bangod nga ginahingagaw nila nga matapos ang obra. Ang mga nagkalasamaran na Musanday Herson Subong, J.R. Blanca, Susano Rojo, Reggie Subong, Leo Luardo, J. Balyota, Romy Dequinia, Melody Hoxon, Angelito Tamayo, Danny Boy Alvarez, kag Carlo Peralta. Duha sa mga pilasona na talana nga isaylo sa isang ospital sa Siyudad Sambacolod. Ang lugar sa day nagigigo ang kilat, kinabulubanta mga 3 kilometros ang kalayoon gikan sa proper sang Barangay Maaw. Na-recover ang masobra 300,000 pesos nga balor sang ginasuspetsuhan shabu sa bypass operation sang Philippine Drug Enforcement Group Special Operations Unit 6 kag Police Station 2 sa Purok Sigay, Barangay 2, Siyudad Sambacolod. Ang nadakpan ang ginkilala kay Maribel Canlas, 46 anyos. Na-recover kay Canlas ang napulo ka bulto sang ginasuspetsuhan shabu nga nagabugat sang 55 gramos kag ginabulubanta nagabili sang 370,000 ka pesos, improvised tutor, kahita kag marked money. Si Canlas ang ginakabig bilang street-level individual. Preso karon ang suspect sa custodial facility sa Police Station 2 para sa nagakaigo nga disposisyon. Samtang nagpatigay naman sa deliberasyon kahapon sa aga ang Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 para sa revalidation sa mga drug-cleared barangay agud may baluan kung mapabilin sa mga barangay ang mga drug-cleared status. Sunod kay PIDEA Region 6 spokesperson Shay Tanalion, 194 ang deliberate kahapon sa aga kag wala man sang may na-revoke ang ilas ni nga status. Duwa pa kung mayara gid man sang indi kapasar, hatagan pa sila sang 30 dias agud masolusyonan ang nakita nga problema. Kaangay sang may pagka-discover nga may panibago nga drug personality sa ila barangay. Naibaluan nga sa 4,061 ka barangay sa Western Visayas, 3,560 na ang drug cleared. Pilaso naman ang isa ka lalaki sang iniang ginatiro sa public plaza sa Barangay Washington, Siyudad sa Escalante, Negros Occidental. Ang biktima ang ginkilala kay John Mark Quambot, 23 anyos, soltero kag nagapuyo sa Buntoranon Housing sa mga barangay. Samtang suspect ang ginkilala naman kay Ace Lubaton, legal ang edad, nagapuyo sa Barangay Old Poblacion sa mga syudad. Sa pagbangusisa sa Escalante Police, ang biktima kag isa pang wala ginhingadlan sa kapulisan sakay sa tricycle sang inislang gintiro sang suspect nga karon ginabulong sa hospital. Karon sini ginahibalo pa ang motibo sang krimen kag ginapangita pa ang suspect. Sa mga duwa pa natin nga balita lokal, ginabulong naman karon sa San Carlos City Hospital ang isa ka lalaki sang bangod ini ang ginbuno sa Baylihan sa Purok Kamote, Barangay Bagong Silang, Banwa sang Don Salvador Benedicto, diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang biktima gingilala kay Crisanto Elmitano, 19 anyos, soltero kag pumuluyo sang Purok Humayan sa amuman nga barangay. Sunod kay Police Lieutenant Beverly Canto, ang Deputy Chief of Police ng DSB PNP, ang biktima nagasaot gid sang ginpalapitan sang wala pa makilala nga suspetsado kag ginbuno. Kag gilayon nga nagpalagyo. Ginahibalo pa ang motibo sang amo nga krimen. Ginpahayag naman ni Negros Occidental Police Provincial Office Nocpos spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco nga maayo ang liderato ni Police Colonel Leo Pamitan, rason nga madamo sang accomplishments. Sunod kay Donasco, ginpatuman lang sang gusto ang hugot nga o distrikto nga checkpoints ng Comelec, Ganban, Armas, Baylubugas, wanted person kag madamo pa. Umpisa sa Enero 9 tubto Mayo 9, 2022, ang Nocpo nakadakop sang 68 ka mga wanted persons, 42 ka mga armas luthang, kag 30 naman ka mga patalom. Action Radio Philippines Standard Time, 9 minutos na nagaligad sa tak na nga alas 6. DOH na detect ang local transmission sa Omicron subvariant. Samtang disqualification case bato kay presumptive President Bongbong Marcos ginpasaka sa Korte Suprema.
Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Sa aton mga Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Aha, di natutuman. Dri kay... Tamyawan ko lang blana, Action O, Boy, si sige. Michelle Sayo Gimiroy. Diri siya nag-comment sa kanyang Facebook page. Good morning sa imo. Yes, good morning. Sige. Si Michael Joseph Hilado, good morning mandira sa imo. Kay Che Zamora. Patrick Makalipsay. Good morning mandira sa La Carlota, Paati Relocation. Erla Vega, kag kay Christine Menias Villalobos. Kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, maing agad na sa imo Roms, kag kay Cielo Dira. Kag kay Excel Faye. Jean Oisiser, good morning man. Christine Menias Villalobos, of course, good morning sa liwat sa imo. Kag kay Joanne Salmete Esiha, maing aga man sa imo. Paano ko nang ma-check ang ako ng page man? Katulad sa imong mga Facebook page sa kilid. Facebook page sa kilid. Patubangan, di bisa kon ba? Kaya tanabla na. Ano ka na out ka na out. Ma-out. Tason. Out ka sa live layout, pero ato kagyapon sa Facebook dapat. Okay. Out na. Wala. Perfect. Kita mo ng tatlo, kado linya-linya da na. Nasaan? Kita mo Dire? na Action Boy Duran yung page. I-click mo na siya da. I-like nyo mga ka-action ang page ni Action Boy Duran. Muna gali. Da siya ga-post ang iyang mga swimming lesson. Yes. Ay na.
Kalais. Okay. Sige So, di na to? Sinong last maging Si greet? Kwan, si Joanne Isiha. Johnny siya. Sige, good morning da sa imo. Kaga, happy birthday sa tanan niya may birthday good today bala. I hope nga ma-enjoy niyo gid ang inyong nga day. Grabe action boy, no dusang san ulang nag May 1 Labor Day subong May 18 na. Ha? Kada sige dya sa nga sa ano na isang panahon action boy. So san kala totoo niya nag ano yung mong nag Labor Day tayo mo. Dumakibot ka ba lang siling mo na ano ni Mando kadasig sang nadlaw no? Okay man na gani Pero okay lang. Para, Para dali mag. Para dali ta mag-improve sa life. Hindi, para dali lang December. Ay, mga December gidya imo ya. Hindi kaya? Amo na gani ma-improve ka kay sa December, pagabot sa December ma-improve ka. Hindi kaya, magdadali lang December. Hindi kay magi ko na sa kalagkalag Ha? Tigkalala gali. Hindi- Magi ko na sa Tigkalala. Magi na sa Mascara Festival. Magi tanay. Good morning man kay si Tito Awin Torres, Blackson Boy. Ara siya. Ara Good siya? morning ko no. Lagigid man niya si Tito Awin temprano, pag siya gabugtaw permi Si Tito mo pa. Tikon dito ka bala sa mga muna ka lugar bla. Let's say pa mga inubaan. Aga ka pala mabugtaw. Gani, kay Oo, tungod sa ano bla duga Kaya pa plano ka pa tulog mo. Oo. Di ba? Kag kung aga duga pa nawagid bala ang mga pis-pis Blackson Boy nga kapi na. Ha? Nagumawag na sila. Aba? Mga pina na. Nakanami isang Nakatila ko na overnight sa inubaan. overnight. Wala, si Palay lang. Paano mo na ba lang ang pispis ka pa naman kung naga Ito, to? bale mo na ako baka sa sa inyo, sa probinsya. Karamalan. Ano ni mo yaman? Abi ko sa inubaan. Ang kapanawag to sinubahan mga isda. Abi kapag lagagi gila overnight gila sa inubaan. Walay. Si Palay Nest lang. So, si Palay lang. So, ang inubaan. Okay lang? Okay Awa, lang. sabi Away ko. katukagi. Kuwan, away kakagi sa overnight. Sabi ko requirement. Hindi kaya Si requirement. Miss Jinky Dilagdon, Blackson Boy. Ara man siya, nag-monitor. Good morning si mo, Miss Jinky, kag siya family sa DSB, bala. Maayong aga, dra sa inyo tanan. Matugnaw nga aga. Si Ma'am Vanessa Mayo, araman? Ha? Araman si Ma'am Vanessa Mayo, kasi Dr. Matt Mayo. Raman sila. Good morning, Ma'am Van and Doc Matt Mayo. Yes, good morning. Siling nila ni sa inyo. Tito Awin, kadto di bala? Kadto di bala? Dason lang bala, Tito. Ay, kalain. Dason na mga kadto. Yung kalayo, gid bibi. Dapat, yung mga ano kang gidya. Hindi ka ba siling nga mabalik? Kalayo lang paghapon, na. Ikuan mo gid Dapat dyan yung ng ma-stay simpuhan mo dito, gid dyan. Oo. Simpuhan mo gid otherwise Kapoy ka, kapleza ka na. Hindi Paglabay mo pala sa Dapat kawayan. sawa ka sa kuan mo lang ng mapadto ka subong tapos magkagampuli ka. Kamo na bala. Sige. Si Jonathan Escaner, morning dira. Shout out ko na sa family Escaner sa Purok Durarog. Uy, good morning. Barangay Mailom, Bago City. Abaw, sila ni Tito Awin, lapit gid lang. Na- Lapit kinaanad, doon siya ginatabok-tabok, kailan niyang inubaan, kag gano'n, no? Kag Bacolod. di nga di ka barangay na ang ila na daw Ambot, din ganun lipat ko, nauhang ano hindi ko ba hindi na. Nawang si Palay man, ano man na, si Palay man naguro. Si Palay na nawang, yan. oo. Nabulaw. Puok, kono? Ha? Puok. Puok? Bayaw, puok. Abi ko sa nabulaw. Sa... Pero hindi ka na natin maglambot sa kwan sa inubaan. Di ba nga kwan, malayo na to yung proper sa Doari lang inubaan. sila diya sa ano yan. So lapit lang. So kadto ka to? Sige, dason di lang ako magamba ko ano nga date. Kaya basta blamamba, alam ako date, bala kang hindi naman blamanda yun. Bala. Kalayo, gidjabit, layo. Ani ko yung bala, pero sige lang, kayo makabaka ako, bala aeroplano, bala. Helicopter lang. Sa helicopter lang, kaya na na. Sige, helicopter lang, ano yun. Kwan be, mga ano ganun na, mga boat bla, boat. Nang nang pump boat. Hindi mga pambo. Ano ka ba pag gimaras? Yate, Yate. Yate. Correct, yung mga Social. yate. Sili niya ang ubong ko niya sa bulwagan. Ang ubong galito dia. Hindi sa layo gali sa ubong. Oo, sa bulwangan. Bakuyangan ang Bakuyang. ubong. Ano man, bakuyangan naman ko.
Ano na tito man? Sila nga bakuyangan? Bakuyangan. Ang ubong. Ang ubong. Sa bakuyangan giling ubong le? Okay. Di sila ni kagawad. Alagad Kevin Henry, dapat 2 nights. Pwede na guro 1 night lang. Kaya action boy, dami sa makalib. Kumud-kumud sa daan. Di sila gusto. Sila gusto galagaw. Jocelyn, kag Josephine Lacson. Safe travel ako kay brother na Johnny Palo going to UK today. Good morning man kay Nonoy Flores, Action Boy. Good morning, Sir Nonoy. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kunang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalit. Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:22, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nakadetect ang Pilipinas ang pinakaunang local transmission sa Omicron subvariant nga BA2.12.1. Ginpahag ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang 3 ka bago kaso sang subvariant ang narecord sa Western Visayas region. Suno kay Vergere, isa sa 3 ka kaso ang fully vaccinated returning overseas Filipino gikan sa Estados Unidos, kag ang 2 mga local cases. 2 ka local cases ang fully vaccinated. Sa karon, ang kaso sa Omicron subvariant sa Pilipinas ang yara na sa 17. Gindala na sa Korte Suprema ang away kontra sa kandidatura ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang petisyon sa Korte Suprema ang ginpasaka sa kampo ni Father Christian Buenafe et al. Nga una nga naghingyo sa Commission on Elections na kansilahon ang Certificate of Candidacy o COC ni BBM apang sang ulihigin basura sa COMELEC ang nasambit ng petisyon. Una na nga ginpahayag sa mga petitioner nga nag-falsify sa nga COC si Marcos sang ginisister sini nga pwede siya magpapili sa pagka-presidente bisan disqualified na ini siya. Sa karon nagapanguna sa partial and unofficial tally sa COMELEC si Marcos matapos nakakuha sang 31.1 milyones nga boto sa diin. Ang iya naman kasumpo nga si Vice President Leni Robredo nakakuha naman sang boto nga 14.82 milyones. Ginrekomendar sang Health Technology Assessment Council ang ikaduha nga booster shot para sa healthcare workers kag mga mag-edad apang isa ka requirement ang ginapangita antes pa ang rollout. Suno kay Health Undersecretary Mierna Kabutahe, ang chief sang National Vaccination Operations Center, may rekomendasyon na ang HTAC sa tung adlaw sang Biyernes sa Mayo 13 apang ginpahayag nga wala nila nabaton ang written requirements ng WHO. Una nga nag-roll out sa ikaduha nga booster shot sa immunocompromised persons kag sa karon ka-administer sang 30,912 ka miyembro sang vulnerable sector.
Wala pa natapos ang 18th Congress pero pila ka mga incumbent senator ang matunog na ngalan kay nagpahayag sa ila kagustuhan para pamunuan ang Senado sa ika 19th Congress. Ginpahayag ng Presumptive Senator Sari Angara kay JV Ejercito matunog ang ngalan sang gusto nga mangin Senate President ang mosanday Senator Cynthia Villar kay Majority Leader Juan Miguel Zubiri. Samtang hayag naman nga ginapalayag ni Senator Sherwin Gatchalian nga gusto niya makuha ang Senate presidency. Inimbitahan sa Commission on Election ang top official sa pagpanguna ni Presidente Rodrigo Duterte ang proklamasyon sang 12 ka managdaog nga senador para sa 2022 nga national elections nga gintalana karon nga adlaw Mayo 18. Suno kay Comelec Commissioner George Garcia, kalakip sa ginimbidahan mo ang Vice Presidente, Senate President, Speaker of the House kag Chief Justice. May pagbago namang himo ng Comelec kung available ang tanan nga ginpadalan sang imbitasyon. Ginanunsyo sang Cebu Pacific nga magahimo ini sang tikang angot sa ginahimo nga pag-share sang isa sa ilang mga pilotong involvado si Vice President Leni Robredo. Nagugat ini sa social media post ng isa ka piloto sa tunakaligad nga bulan nga ginasiling ginhingi siya ni Robredo nga matagan sang prioridad ang eroplano sa NAIA. Bawod sini may nagluntag nga flight diversion sa NAIA. Ginpahag pa sa Cebu Pacific nga ginarespeto nila ang freedom of speech and expression. Wala man nila ginapungga ng ilang mga empleyado nga magpahayag sa ilang political views. Apang ginpahayag sa kompanya nga hindi man dapat ipagwa sa publiko ang mga sensitibong impormasyon kag mga detalye sa impormasyon anuman kamatuod ang mainila binakon sala agud malikawan ang paglaptas sa mga sala nga impormasyon. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 26. Ginapa-actionan tagli action doors, no? Kung sino man nakakita ni kay Julio, also known as Julie Bautista, no? Sang barangay Tapong, Pulupandan. Nadula sa mga lasay sang hapon, sang Domingo, bala? Katubtub subong wala pagkapuli sila balay. Ang iyang nasuksok ni, gasuksok sa sando nga puti. Naka-short sang gray kag black, may Alzheimer's ni sa gali kag pila ka beses na nga na mild stroke na. So way pa sa kapuli. So kung may nakakita dira sa iya, palihog lang mag-contact sa kay Julie Mugat sa 0966 579-7966. Hindi ka kay Johnny Rick Bautista, pwede mag-contact sa 0917-637-8310. No? So, base may nakita ka mo dira, muna sando puti, naka-short sang itom, may Alzheimer's disease na sa kadaan, palihog lang contact sa mga numero nga aton gin palayag bago gidlangan. Yes. Kag kung sino, ginapa-action naman action boy, kung sino nakakita sang wallet ni Concordio bala, Manggubat. Manggubat? Oo, kay nadula ko no yung wallet kahapon. Ano ito grunod Ay, kilain. Ano? So, amo na, diba si may mga ID siyang importante. So, liog lang mga ka-action balik pwede nyo di drop by, ibili nyo di sa station or sa malapit ng police station sa inyo. Okay? Sa mga ka-aksyon ninyo, ipapatiyan ang aton mga balita diri sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion of action Fred Salanga. Balikan kita sa action Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio!